Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Isa ka sunog ang nagluntad sa Barangay Bata sa Bacolod kay Inasang Udto. Madasig naglapta ang kalayo sa nagaikit-ikit nga mga pamalay. Nagkinarankaran ang tanan sa may isa ka lalaki nga nagbalik pa sa nagakasunog niya nga balay kag wala na makit-an pa. Yaring report. Nagbinuligay ang mga katapos sa Bureau of Fire Protection, mga volunteer ng mga bumbero at mga pumuluyo para mapalong ang kalayo sa Purok Sawmill 3 sa Barangay Bata sa Bacolod kay na mga launa sang hapon. Ang ining nga bumbero nagmask kag may karga ng oxygen sa pagsulod sa lugar para hindi masuffocate sa nagapuog nga aso. Hindi siya makuha, sir? May CBA. Grabe aso, Samtang nagakinarankaran ang tanan, ang ining nga lalaki nagpanugid sa mga pulis nga may isa ka lalaki nga nagpanghabol ang nagbalik liwat sa nagakasunog niya nga balay kag wala pa makabalik liwat. Lagi okay gipot sa tulawa sa kabol. Kaya balik ko niya una nito, batay ako kasama lang to. Din po gadi na mo hindi na balik kay siyempre dire plan daan sa pocket daw lain na. Di siya tagi balikan mo pa way sa pabalik kasi subong sa buhay kami kita. Si Deli Rico Puerto, bago lang namatsan sang bana, nagakurug-kurug siya samtang ginaistorya, nagaluto siya sang hinali na lang magdaba-daba ang balay sang katupad nila. Galuto-luto ko anay kay gasiningit to sila nga may sunog ko. Dayon nuwa ipayas amon. Dason daw kabatay ko daw init ara na sa isa dason na balay to. Dasig lang kay ang hangin tudo-tudo mo. Inilang ang naluwa sa ilang mga gamit. Ang iya anak nagahilibion pag-abot sa maabtan nga halos wala may nabilin sa ilang mga pagkabutang. May obra kaya sa ang ako lang nanay ari din. Tapos? Di pagkaabot ko yan nag-amon ni amon balay. Ano? Oo. Boss? Oo. Si Alfredo Amilin naman nagayo sa mga bumbero kung pwede pa masalbar ang mga hardwood nga yara sa sulod sang iyang furniture shop. Wala gid siya sa may naluwas sa iyang mga gamit. Furniture, oh. Diyan mo na nga pabira ko daw kay may mga kahoy na sulod mo, mga hardwood, kung di ba tapat ng klayo da, madugang maibuhan naman na. Dugay-dugay, ang inanunsyo nga lalaki nga missing, nakita na sa piyak naman nga side sa mga nasunog nga mga balay, nakaluwas siya. Ano sa? Nagawa ko daw nagawa na. Meron kita siya? Oo. Sa taytay sa lunog agi nagbibot. Sa nagagi? Oo. Kaya tabok itong taytay. May mga ginpang tabangan, kay nagsaka ang blood pressure bangod sang natabo. Munde to, sir? Ha? May mga pilaso? Wala. Taas ng bibig nila, sir. Sa inisyal nga investigasyon sa Bacolod DFP, anong tanan ka mga balay ang totally destroyed kag isa ang partially damaged. Nagsugod ang kalayo sa balay ni Jenny Castillo. Hindi pa mapatpod kung ano ang ginalinan sa kalayo, pero ginabulubanta nga yara sa 225,000 pesos ang halit sang sunog.